Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Samtang nagaproblema ang syudad sa Bacolod sa ginakulang sa karon nga medical health workers, isa ka alyansa sa mga medical frontliners ay nagaplano sang mass resignation bangod sang mga benepisyo nga tubtub subong wala sa gihapon magtupa. Yaring report. Samtang nagasaka ang COVID-19 cases sa Bacolod, ginakulang man ang medical workers sa mga ospital, amukon nga ang madasay mapuno ang mga hospital sa Bacolod. Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, yara na sa 89.96% ang capacity utilization rates ng syudad. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang napagawa na siyang advisory sa nagdigad nga adlaw nga hindi na magbaton sa COVID kag non-COVID patients. Setyembre 14, nagpagawa man sa advisory ang Riverside Medical Center nga hindi naman sila makabaton sa COVID patients pati na may mga COVID-like symptoms bangod ginakulang man ang ilang healthcare workers. Ang Adventist Medical Center Bacolod ang nagpagawa man sa advisory nga full capacity na ang isolation ER kag COVID-19 ward sa ospital, amo man ang South Bacolod General Hospital. Kani bilang sabat sa problema, nagpangayo na ang Bacolod sang dugang medical workers kag supply sa Department of Health Region 6, ginakulang abi ang medical workers sa karon sa syudad. Pero may isa pa gid ka problema sa karon ang mga ospital sa Bacolod. Baging tukod nga Medical Frontliners Alliance of Negros, ang mga healthcare workers sa Bacolod kag kalamanan diri mga nagatrabaho sa private hospitals. Suno sa isa sa mga conveners sa grupo nga si Noli Rosales, may mga benepisyo ang mga medical workers nga ginpromisa ang gobyerno nga tubtub karon wala pa sa gihapon mahatag pareho sang special risk allowance, meal kag transportation allowances. Para sa special risk allowance, life insurance, meals, accommodation, kag transportation. Nga ang aton nga frontliner diri sa syudad sa Bacolod, diri sa San Negros, asa subong wala gyapon nakadawat silang mga ginpromesa sang gobyerno ni Duterte. So nakita naton nga abi sang nasyonal wala sang nahatagan diri ang mga frontliner naton sang mga benepisyo nga gipromesa sang DOH. Pero nakita naton nga nagagrabe gali no nga mga himunot ang ara subong sa dugan sang aton nga mga medical frontliners. Sa buwas, matubang sa media mga tiglawas ang sili nga grupo. Isa-isahon nila ang tanan nga mga ginpromisa sa iya sa gobyerno sa tunga-tunga sang pandemic pero tubtub subong. Wala sa gihapon mahatag sa Department of Health. Bangod sa sitwasyon, kag sang kakapoy, isa ka mass resignation man ang ginaplano. Kung hindi masolusyonan ang problema noon, isa panghangkat sang aton nga mga gitukod nga alliance ining medical frontliner diri sa Isla San Negros nga magahiwat sila sang isa ka mass resignation para ipabatyag sang sa sining nga gobyerno nga hindi sila gali amo na importansya ang aton nga mga medical frontliner sa pihak nga grabe ang pagsaka sang COVID-19. So dugang pa ni Rosales, may kapina sa 700 ka mga healthcare workers sa Negros Occidental ang nag-resign humalin sa nagsugod ang pandemic. Sa Setyembre 21, isa ka nationwide protest action ang ila ipatigayon.